Positibo sa droga si John Mark Libuna, 21 anyos, isa sa mga sospetsado sa pagpang-hold up sa isa ka JNT Express Delivery Hub sa Quintinsalas, Haro, Iloilo City. Madumduman nga sang nakaligad lang nga Marso 1 ginsulod kanay Libuna upod ang duwa niya kakapdanan ang isa ka delivery hub sang JNT kag natigayon nga mataban ang 622,966 pesos, duwa ka cellphone kag vape. Ini ang ginkumpirmar ni Police Captain Lester Oliveros, hepe sang Haro Police Station. Suno sa hepe, nakuhaan pa si Libuna sang 3 ka sachet sang shabu sang siya nadakpan sang tinilikdan nga Marso 3 sa barangay Ginobatan, Leganes. Base naman sa record nga nakaagi na preso si Libuna bangod man sa illegal nga droga. Kagini si Kamanderang Carl Garganera nagabandera sa matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan si Iloilo, Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.